Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broad. Yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:33. This time check is brought to you by Ibuprofen and Paracetamol Alaksan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban, Alaksan FR. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon Balita, Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Lunes. Katapusan nga adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2020. August 31 ta mga kaaksyon. Adlaw sa mga baganihan, mga kaaksyon that is why wala sang opisina. Ang aton sining pampublikong talatapan kag mismo sa iban nga mga private nga mga kumbuyahan. Pero still sa gihapon ang bugos nga pungsod, ilabi na sa syudad sang Bacolod ang naga-eksperyensya sang sining COVID-19. Dapat Kuway man lang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, magpahimunong lang sa inyo tagsa ka mga puluyan. Kahapon, 110 naman ka kaso diri sa Bacolod, kag Puertino, way saya ganubo siya, pero pilang nahot lang, kabayunta nga zero na tani, no? Kung pwede pa man lang, no? Kamusta nga itong sining mga kaaksyon sa sining nga odto, katsibog na, kapanyaga na, kung wala pa paghimos na, kay para siguradong sigurado, solve ang aton sining palanyagahon sa sining nga odto. Saway pa gani ka
luto dira pag amat-amat na para makapanyaga na kita. No? Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabaranggayan kag kapurukan? Ang ginaistoryahan ng HQP, ang home quarantine pass nga i-issue sa syudad mga kaaksyon sa taga Bacolod kag ti daw ma-start ini by September 3 tub September 15. Pero way pagid sang formal nga nagwa ko nanano ang pagahimuon sa sining HQP nga ginapanagtag na actually sa mga barangay sa diri sa syudad sa Bacolod. Daw halos tanan nga barangays diri sa Bacolod ang nagapanagtag na sa kada mga areas diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Kamusta yung Negros Occidental last day sang pang-swab sa banwa sang Murcia kag syudad sang Bago? Kay nasa nga gagin bisitahan sang patrol ang Murcia kag ang syudad sang Bago mga kaaksyon. No? Hasta na alas 3 karon sa hapon, pilaihan ang kabugusan nga ma-swab ma-target ayhan sang probinsya. Ang natalana nga makapaswab sa sining 4 ka mga lugar diri sa probinsya. Natapos ng talisay kag silay mo ni last day subong sang Murcia kag syudad sang Bago. Kamusta nga to sining mga kaaksyon dira sa mga banwa kag syudad sang probinsya sang Negros Occidental? May pa sa gihapon nga ginapatigayon nga mga checkpoints sa pila ka mga areas diri sa probinsya. Sa mga kaaksyon tadra sa Negros Oriental, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Kag sa Bugos nga Region 6, magainop na kita sa sulod sang isa ka oras kag 45 minutos nga pagpangalagad sang Aksyon BBB. Kag sa way pa maka plastar sang palanyagahon pagplastar na kun may inog plastar kag kun way pagani daw kadjutay sang salakyan nga nagabiyahe today no daw laka-laka pa sa lato-lato ang nagalalabay sa mga mayor nga dalanon diri sa syudad sang Bacolod. Base siling ko na kuan sila blahaw na ano nina daranasan sang hambal nga 4 kadlaw nga wala sang gios anay ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Actually ka sa tupang Sabado nga ginkakas nila size ang wala gihod diri sa syudad sang Bacolod no movement blaw. Tingiban sini daw wala pagid ka move hasta subong sining mga inuras. Damo pa siguro jet ba ninyo ay. Pero andam lang kita ipaalimton tagid sa kadata ka mga kaaksyon ang face mask kag social distancing. Ang facial damo gid ang ipauna tagid basta magwa kita sa aton sining puluyan dapat naka social distancing, face mask kag facial gid lamang ang capital ta no. Pero kung mas mayo kung nara lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan ba kadelikado nga sitwasyon di tagid ni mahusgaraning COVID-19 buksan no pa ni matapos Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw mga kaaksyon? Sa Kapitolyo Provincial, mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Masiding ta dugay-dugay sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa Nunes Coast sa Cadiz City. Gintalan na man bilang quarantine facility sa mga COVID-19 suspect nga mga
kaso, mga kaaksyon sa among syudad. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Vice Mayor Elcid Familiaran, may pagpangklaro nga liwat nga paggamit sang HQP o kun home quarantine pass sa Bacolod ang hindi para sa isikyo. Pero kung isip-isipon ta, may ginasunod kita nga MGCQ mo. Ang HQP daw makonsider tang taliwas sa sining HQP nga ginapatuman diri sa syudad sang Bacolod or ining MGCQ do special nga executive order ni Mayor Evilio Lonadia. Ambot ko na nung pagkabig sini pero depende ko no sa local chief executives kung lantawon ta kaganisahon ang sitwasyon mga kaaksyon. Kaya ripata sa MGCQ mo sa MGCQ why man na required nga mag-HQP kita. Pero siling nila executive order sang natungdan nga opisyal ilabi na sa kay Mayor Evilio Lonadia ang magpasar kag magpagwa sang mando angot sa home quarantine pass. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, paglutang sa isa ka drug surrender kagabi nga napatay sa Purok Sigay Barangay 2 ginalantaw sang Police Station 2. May kahawig sa una nga insidente na kaligad nga simana. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ay gabalita ni Aksyon na Brian Morden sa Banwas ang kawayan lalaki nagpangsulong ho dalaban patay. Samtang sa Bago City, duha ka mga bangkay nga nasapuan sa Bago nakilala na kahapon. Anong update sini kag hibaloon ta sa mga kapulisan kung nanano ang ila sining investigation kay ining duha lunsay mga restaurante sang Bacolod, Barangay 39 kag Barangay Villamonte. Ining duha bala diri ni nag-originate sa Bacolod ang kaso kag ginwigit lang didto sa Barangay Atipuluhan sa syudad sang Bago ining duha ka mga biktima. Dapat mayara sang investigation ng Bagos ni in collaboration sa Bacolod City PNP. Kung ano ini, kung kay may mga anong matabo diri sa investigation, i-charge naman ni Guro sa drugs. Ay, hugid. Daw hindi maintindihan, no? Samtang balita naman sa special assignments, igabalita ni Aksyon Arta Ihopon operasyon sang LTO District Office sa Bacolod na talana nga magabalik sa Setyembre 2. Sa September 2 pa sila mabalik ang operasyon sang LTO. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, Philippine Coast Guard Negros nagahulat sa mando gikan sa LGUs sa katapusan nga adlaw sang extension sang moratorium. Kalakip man nga may mga reported nga nagkapalagyo nga preso sa Negros Occidental District Jail. Daw duha ka mga preso ni i-check ta ni karon kay daway pagasabat si Misiano ang district jail officer sang Negros Occidental angot sining pagpalagyo sang duha ka mga binilanggo. Ibaloon ta na karon dugay-dugay pag may time. Ga pakuribong pa si Misiano until today kay ti amuning report nga nabaton ta nga napalagyuhan sila sang preso mga kaaksyon. Karon dugay-dugay lawagon tani kung day sinuning nga mga preso kag bala ang kaso nila sila. Samtang balita naman sa mga out-of-town reporters ta sa syudad sa San Carlos, lalaki patay matapos nalutangan sang ginsulod nga balay. Sus, aga pa kaina sang Banwa may natigpasaw na dito sa San Carlos City.
Sa Sagay City naman nga balita, iga-update ta si Aksyon Common 40 angot sa COVID-19 sa among nga dakbalwa. Sa syudad San Cadiz, witness sa kaso nga pagpatay sa 14 anyos nga dalagita sa Barangay Mabini, syudad San Cadiz, ginlutang man. Sus na ning sitwasyon ng aton man. Witness saksi siya sa kasong pagpatay dumduman itong 14 anyos nga dalagita sa Barangay Mabini, ginluthang man siya. Samtang sa balita naman sa La Carlota, igabalita ni Aksyon Percival Villamor, formal na nga ginpasaka sang Valladolid PNP ang kaso sa korte batok sa nadakpan pinagi sa buy-bust operations. Samtang sa balita nasyonal, igabalita sa ato ni Aksyon na Dorel Cabato, ini may kantaran sa Filipino frontliners, ginatagan pa si dungog ni Presidente Duterte karon nga National Heroes Day. Sila ning mga baganihan kamo. Samtang nga Presidente Duterte nagbalik na Manila matapos ang isa ka bulan nga pagtiner sa Davao, bag-ong PhilHealth President na talan na nga i-anunsyo man subong man nga adlaw ho. Kaga maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Cantong, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Bat ba sa mga kaaksyon tadra nga yara na nakatutok sa aton sining Facebook Live, atagan ta na dugay-dugay igtalupangod ang inyo sining mga mensahe nga ginpadala diri sa aton sining pagpangalagad. Karon lang dugay-dugay mahinang kalaban. Ipadala lang ninyong inyo sining mga mensahe sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag sa mga kaaksyon ta nga yara sa website sa www.aksyoradyobacolod.com.ph. Kag sa aton sining mga YouTubers, ipadala lang ang inyo sining mga mensahe pagi sa YouTube account sa Aksyon Radyo Bacolod. I-type lang ninyo ang Aksyon Radyo Bacolod para makakita kag makapamati man sa aton sining broadcast sa aton sining YouTube, no? Sige, sa mga kaaksyon ta, daligid lang standby. Kay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay plus ang inyo sining mga greetings. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balitang ito. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaaksyon tadra nga naga-monitor sa kay Zan Ligardi Ortez. Mayo lang pagpamati kay Nanay Helda Ortez ang Cadiz City. Good morning lang. Kay Leonardo Dalipe, good noon Action Rex, watching from Mansilingan. Thank you so much, Nard. Sa kay paring Biboy Arquisola, may lang pagpamati, no? Kag kay Alunan Suset, may lang monitor dra sa Hong Kong. Kay Nelmi Realesta, may lang pagpamati. Ara lang sa ila sining puluyan sarado ang Changi kay may positive di sa amon sa Barangay 9. Gani man daw 3 kabilog na da ang sa Barangay 9, no? Kay Pepper Parsley, dapat ang mga purok o barangay istriktuhon kay damo gid da tig-a ulo sa lawayon. Amugani man. Ayo gid. Sige, kay Grace Smithon Casin, may lang pag-monitor. Stay safe lang. Ayos. Thank you so much, Grace. No? Kay Heaven, may lang pagpamati. Kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pagpamati, Madam, dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. Thank you so much, Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Jan Abitong, may lang monitor sila dira, no? Kay Higher Body
sa Barangay Estifaria. Sige, salamat gid Jan Abitong. Kay Peppers Parsley, Aksyon Rex ang Merkado, Libertad, open na. Open na. Burgos kay na Central Market kag Libertad, no? Kay Cherek, kay Eric Rojo Asyado, may lang pag-monitor sa Quezon City, Manila kag taga, Barangay Pandanon, Celos Morsia, may lang pag-pamati, no? Way gid da. Way gid da. Kay Valencia Kenneth, may lang pag-monitor Alex Fuentes, salamat gid Alex Fuentes. Kay Bagwes na Bertis Sintroro, no? Grabe lain naman ang dating mo, noy. Halin sa Dasmariñas, kag ginatamyaw ilang pamilya kasag sa Sitio Paho, Barangay Kabagnaan, La Castellana. Halin sa kay Bagwes na Bertis Sintrom gali. Abi ko doon naglain. Kagawad Imbong Campos ang Barangay Maaw. Padayon ko nung swab testing. Thank you so much, gid Kagawad Imbong Campo. Pila dang kuta ninyo, noy, sa Barangay Maaw. Kay Nel ni Realista, may lang pamati. Bambi San Roque, may lang monitor. Toto Bambe, dra sa Victorias, may lang pamati, no? Kay Rosemary Cruz, hay lang kay Serapin. Ay. Rosemary Cruz, may lang pamati sa Siquijor Island. Kamusta drang Siquijor, Rose? Okay lang. Daw jutay lang dang kaso, Kabay pang sige-sige na. Kay Gian Resisio, Jocelyn Libuon Dispoho, may lang pamati kay Lisa Montecastro, hay lang sa pamilya ko sa Himamaylan City. Keep safe kag nagapamati lang ako diri. Thank you so much, Lisa Montecastro. Kay Phil Ipino, may lang pamati. Aksyon Rex palibog lang check siniko kung madayon. Ila scheduled sang disconnection so good September 1 kay may 60 days nga ginpapanawag ang gobyerno angot sa Bayanihan Hill as 1 Part 2. Check ta na. Kay Belen Salaw, may lang pamati mga upod nga lupon dira sa Barangay Tangob, no? Nonoy Elmer, may lang pamati. Mayong udto Aksyon Rex kag Banat Bulig, masaya ako kasi tintanggap ng imbis. Okay. Sige, gani man. Ayos, sige, dali gilang Standby mga kaaksyon, manong balik kita sa dili gilamang madugay. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:57 na nga oras sa mga kaaksyon ta dirang bago lang ka tune in diri sa aton sining pagpangalagad.
Pag-preparar na paniaga kay dugay-dugay matimo-timo na kita, no? O galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule kayang DTX 500 capsule. Ang may tatlo ka anti-diabetes. Kantuan tanang balita gikan sa News Center pod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa Filipino frontliners. Ginatagan pa sinungog ni Presidente Digong karon nga National Heroes Day. Kag Presidente Digong ho nagbalik na Manila matapos ang isa ka bulan nga pagtener sa Davao. Bag-o nga PhilHealth President na talana nga i-anunsyo sang Presidente man. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Aksyon Rex, mayong udto kag saton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ginainganyo sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang kada Pinoy o kon Filipino nga adlaw-adlaw mangin baganihan sila tagsa ka mga pamaagi. Ini anangin kabakin sa nga speech sang presidente karon nga ginasaulog ang National Heroes Day. Sa iya nga pahayag sunod sa presidente nga karon nga adlaw ginatagan niya sang pagdayaw hindi lamang ang mga baganihan nga nagpakigbato para sa kahilwayan sang pungsod kundi ginhatagan man sang pagkilala ay ban pa nga nagsugal man sang ila ka buhi kag nagpakig-away sa nagkalain-lain nga sahi sa nga kaaway. Ang sa karon nga hangkat nga ginapangatubang sang pungsod sunod sa presidente amo ang krisis sa public health nga mo naging rason kun nga mayara sang ginatawag nga modern day heroes nga mo ang aton nga mga medical frontliners. Gin-mentionar man sang presidente nga ang mga Filipino frontliner nga nagpakig-away sa pandemya sa COVID-19 hindi lamang diri sa Pilipinas kundi pati man sa iban nga mga pungsod. Nagalao man ang presidente nga malampuwasan sang Pilipinas ang karon nga sitwasyon labi pa nga may kabudlayan sa pagpakig-away sini nga COVID-19 pandemic. Kadungan sini ginainganyo sang presidente ang tanan nga adlaw-adlaw magpakita sa kabaganihan sa kaugalingon nga pamaagi para sa ikaayo man sa buwas damlag sang pungsod Pilipinas. Samtang sa dugang pagig nga balita nasyonal matapos ang isa ka bulan nga pagtiner sa Davao City nagbalik na sa Manila kagabi si Presidente Rodrigo Duterte. Isa gid sa kabulan to gali Aksyon Doors? Yes, Aksyon Rex. Grabe no, ay gid sa magkun-kun kanakyan nga matinet to sa gali mga 1 month na. Amo to kan Aksyon Rex una pa to kabayad na isyuan pa to nga nagpa-Singapore siya. Kaya nagpabulong ko no. Pero ara lang siya sa Davao. Gapakita man siya Aksyon. Ga-post man ang iya nga bodyguard ang iyang si Senator Bongo. Iyang special assistant. Yes, special assistant. Pero may nag-update yung Action Rex. Gani man. Anti siya nagbalik kahapon sa Manila. Nagpadulong anay ang presidente sa Hulu-Sulu para bisitahon ang lugar kung sa diin nagluntad ang pagpamomba agin kamatay sa nga 15 kamatawo kag madamo ang nagkalapilasan. Nagkadtog ito sa? Yes, Action Rex. Kaya nag-ano pa siya, naghalok pa sa gani sa simento. Kundi natabo mismo ang insidente.
Sa pagkadto dito sang presidente, nagasindi siya sang kandila, kag naghalad man sang bula kag pagpangamuyo. Pagkatapos ang iya pagbisita, nagakig-istorya man siya o kung nakikinunanon man siya sa mga soldado, agud pabaskugon sa gihapon ang moral sa mga soldado sa tunga sang panibag-o nga hangkat sa seguridad sa Hulo-Sulo. Mga lasais na sa nga gabi kagabi nagbiya sa Hulo ang presidente padulong sa Malacañang. Kag bangod mabudlay dito ang signal sa Hulo Action Rex, las 8 kay inasang aga gin-air sa PTV ang ginunanon sa nga presidente. Kag karon man nga adlaw may natalana man siya nga meeting upod sa IATF. Why na to ang marsyalo nga gindihon sang mga tropa sang militar primero, no? Doging kakas na to nila. Ginbawi na to nila Action Rex kay nagambala nga militar nga basi may iban pa man nga option nga mahimo ipatuman sa probinsya sang Sulu. Kag sunod diri kaya presidential spokesman Harry Roque nga base man sa ila pagistoryahan ni Senator Bongo, natala na iga-anunsyo subong nga adlaw ni Presidente Duterte ang bag-o nga PhilHealth President kabaylo sa nag-resign nga si Anay PhilHealth President Ricardo Morales. Mando sang presidente sa masulod nga PhilHealth President nga tinluan ang tanan nga irregularidad sa ahensya. Pero sinong ginakuno-kuno nga mabulos? Wala pag Action Rex as of this broadcast time gani gina-monitor ko wala pagid. Daway pa sa nagbuang ngalan, no? Bisan gamay Action Rex nga hint. Basta bilo malawag to kag mo ngalan now. Amo nang ginakabalakan ko gid sa Kalay. Pero sigurado kung in uniform naman ang nag-retire mo. Ambot lang gid. Daw mo ginalaban-laban gigisin nila daw. Puro mga military man ang ginpamtang sa mga posisyon nga sa gobyerno mo. Tika bay pa nga bisan pa no basta masarangan nilang iliyasin ng obra. Correct, Action Rex. Ang pinaka-importante na. Kag magluwas sin Action Rex saya natala ng anunsyo sa masunod nga PhilHealth President sa Setyembre 2, may natala na naman siya nga virtual conference upod ang King sa Jordan nga si King Abdullah bin Al Hussein. Pagatalakayon nila Action Rex kung paano tapnaon ang pandemya o kung ining COVID-19 pandemic. Samtang ma-update lang ko sa world record sining COVID-19 sa karon, ang cases naglambot na sa 25,384,579. Ang nagkalamatay diri 850,591 kag ang naka-recover 17,706,841. Sa Pilipinas, sa pinaka-latest kahapon nga adlaw, August 30, 2020, ang cases naton diri nag-reach na sa 217,396 matapos may 4,284 ka mga bag-o nga kaso na record kagapon. Kag sa ang mga aktibo diri nga kaso yara sa 56,473. Ang nagkalamatay naman 3,520 matapos nga may 102 ka mga new recorded deaths kahapon nga adlaw. Kag ang naka-recover 157,403 matapos may 22,319 o kung 22,319 ka mga new recoveries na record kahapon. Diri naman kita sa probinsya sa Negros Occidental, ang cases subong diri naglambot na sa 1,125 matapos may 53 ka mga panibagong nga kaso na record kahapon. Pila tong sa Negros Occidental gani? 1,125. 1,125. While ang Bacolod, ang Bacolod Action Rex na labawan niya na ang Negros 1,218. Wow. Matapos nga may 110 kahapon nga mga panibago nga kaso. Kaga sa kabugusan sa Western Visayas, ang cases naman 4,454 na kag 203 kahapon ang record ng mga bag-o nga kaso. Grabe no, kung isip-isipon mo mga pila ganito, 4,000 pila tong bugos nga Region 6? 4,454. Laban-laban sa tunga gid ang Negros kag Bacolod, no? Correct, gid Action Rex. Kag sa 4,454 Action Rex, 2,114 diri ang maaktibo nga kaso. Kag 71 na subok ang nagkalamatay matapos may 5 kahapon nga nadugang
Samtang ang recoveries naman 2,269 matapos may 30 ka mga recoveries na record kahapon nga adlaw. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ang hugot nga pagpangamuyo kag ang mga health protocols nga ginapatigayon sa gobyerno ta masunod ta lang ni nasigahom ta nga wanan tani ang COVID-19. Kabudlay gigitama no do kadamo na gid tumakin mo sa bilog nga Region 6. Halos tunga gid ang naangkonta mga kaaksyon no. Sa iban nga probinsya like sa Capiz, Antique, Aklan, do tagjutay lang to yung kaso niya. Pero ang Iloilo province kag ang Iloilo City, ang Bacolod kag Negros amo yang gapalumbanay. Inano ini man? Ay, kabudlay nga sitwasyon. Sige lang, importante da kung wala man lang siyang dapat nga kaladtuan pagpahimunong sa sulod sang puluyan, no? Kadtuan tanay si Aksyon Alvin Graba sa balita sa patrol. Philippine Coast Guard nagahulat-hulat pagidman sa manginmando gikan sa LGU sa katapusan nga adlaw subong abi August 31 angot sa extension sang moratorium ho. Kung extended o kung hindi, kung may biyahe o kung wala. Plus, ining mga gin-report, duwa ka mga prisong nakapalagyo sa Negros Occidental District Jail. Nagpalagyo ni sila, kag paano ni sila kapalagyo man. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Kamustang paglibot abay? Aksyon Alvin? Aksyon Rex, wait and see pa ang mga katapos ang Philippine Coast Guard Negros sa pronouncement gikan man sa local chief executive sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental in relation sa katapusan ng adlaw sang extension sang moratorium as requested ini sang mga tagpamuno sang siyudad kag probinsya nga temporaryo ipauntat anay ang pagbaton sining mga locally stranded. Tigaling kay kamusta to yung Iloilo? Ang Iloilo Aksyon na Rex, why pa man to sila man desisyon kung pwede makabalik na o kung pwede makabiyahe na ang mga roll-on. Mugani, man kay ti kung why to kag hindi pagpasugtan to sang Iloilo nga makalarga diri pa Negros Occidental or Bacolod ang mga pumuluyo to nanon lang matabo niya sa aton diyaman? Oo, wait and see man ta diri, especially mga pumuluyo sa nga magplano magatabok going sa Iloilo. Nan. Problema kag nagamahangla man sila Action Rex ma'am balisan o naman nila i-lift ni man. Gani? Oo, sunod diri kay Benamin, hopeful siya no. O miling nagalaom siya nga makapagwa subong adlaw sang bag-ong memorandum si Mayor Bing kag si Governor Lacson wala pwede na malift o kung makakas ang travel ban for LSIs kag ROF. And sunod sa iya in kaso gid man Action Rex sunod sa iya nga wala sang memorandum magwa within today then by tomorrow wala man sila sang may mahimo kundi mapersa sila nga patunon in kaso gid man kung may maabot ng mga LSIs kag ROF base man sa pagsulundan sa nga Philippine Coast Guard sa nasyonal. Pero klaro diri ni Benjamin nga sa karon only RORO o kung roll on and roll off vessels gid lamang ang ginapahanugutan sa pero with essential goods man nagyapon. Loaded gid sang essential goods. Why man ginapanugutan ang hindi essential goods nga makatabok di o kung makatabok didto pa Iloilo? Ang sunod gani sa Action Rex ang ginapahanugutan gid lamang nga makatabok from here to Iloilo ini mga authorized person outside residence o kun apor nga magkadto kag ila baga depende man sa ila sini nga kung bala may health on mga apor on health mission kag iban pa nga mga importante nga kadtuan na bitabok sa Iloilo kag iban pa. Pero as to sa past crop Action Rex, as of this broadcast time sunod sa iya wala pa sang fast crop owner nga nagpalabot sang ila intensyon
para makabiyahe, meaning way pagyapon Aksyon Rex nga biyahe sa nga fast craft pero nagalao man sa karon si Benjamin nga base bala karon sa hapon o base man makapagwa man sa pinakalma sang mando abi ang mga local chief executive as to sa pinaka-latest nga travel advisory Aksyon Rex karon nga adlaw amo nang ginalauman ya Aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Commander Johnson Benjamin. With the situation right now, we look kung ano ang maging pronouncement sa aton ng mga chief executives with regards to sea travel, especially sa aton LSI and ROF. If ever na may changes, then we will comply accordingly sa ilang mga directives. Granting sir nga tubtob August 31 gid lamang ang ginapangayo extension sa moratorium nga no sea travel for the meantime. Anong matabo ni Buwas sir? If ever na there will be no pronouncement, then it will be understood that it will continue sending of LSIs. But hopefully na may man mga pronouncement, at least the Philippine Coast Guard is guided accordingly kung ano manggid ang mga bago nga guidelines. Iti come September 1, kasi may bago na tayong quarantine na status. And we are guided sa national guidelines. But then again, we have to be in close coordination man sa ating local directives. So we will see until this afternoon kung ano manggid ang magiging decision sa ating mga local chief executives. Diri sa aton sir, how about matabo sa mga roll-on and roll-off vessels? May biyahe man ang fast craft, posible matabo Buwas? Until now, wala ta sang mga advisory sa fast craft. KT until further notice ang aton fast craft. But ang aton nga roll-on roll-off, ongoing ng labiyahe 24/7 ang aton fast craft. Only essential goods and of course ang aton mga frontliners lang ang pwede makabiyahe. Aksyon Rex ang bahin gid lamang sa pahayag ni Commander Johnson Benjamin galing kay kung ang Iloilo ta kung wala sang movement dito ti diri sa Bacolod amo man kag Negros Occidental kani man kay normally karon kung pasakyon lang nang halin sa Bacolod di manutos laman hasta lang sa dungkaan sang Dumangas tapos di nakapanaog ya ay lang kay base kuan naman to sila to matiner naman matiner maayo kung mabalik lang ating lain niya kundi magbalik gani man wala mo dito na lang blasta basin bala Aksyon Rex hanggang hasta lang sa pantalan at way gidya sila sang may mahimo. So let's see Aksyon Rex kung ano man mangin kwandire kay sining ni Commander Benjamin in close coordination man siya sa mga local chief executive kag naga-coordinate man siya sa mga kaupdanan niya sa Philippine Coast Guard dito man sa Iloilo subong man sa area sa Cebu. Pero daw kumbla daw ka unfair man kung nalisahon mo kay may trip ganing halin sa Manila mo. Oo. May mga eroplano nga masakyan ng mga OFW sa mga LSI nga halin sa Manila bla. May sige ang trip sang eroplano di bla? Sige man ang trip sa eroplano. Ti karon ang Iloilo actually ang Escalante gani kag Toledo sa Cebu may biyahe man gani. Yes, Aksyon Rex, may biyahe man pero ginklaro yaman ang makabiyahe lang ang Roro. Oo. Pero si siling ko sir, pwede naman makabiyahe siguro ang LSI. Siling niya wala pa, hindi pa pwede not unless nga may mando ang ang aton dre Iloilo kag Bacolod way gidya biyahe. Ni man way gidya biyahe bisan sa going. Kasi siling silang lapit lang ni ang Iloilo kag Bacolod. No. Ang aton diri nga lantawon man kiti kung analisahon tang sitwasyon sa Iloilo to way gid to movement gani mo ay gid Aksyon Rex kay bisan niya gina-follow man naton bala ang sitwasyon sa Iloilo way man sa gyapon sa siling biyang movement as to sa sea travel. This time, that is why nga... Yung Philippine Coast Guard, wait and see lang sila? Mo to, wait and see sila. Pero kay Commander Benjamin, kung wala pa sang mando, kag wala sang direktiba
nagikan sa mga local chief executive, wala man sila sang may mahimo but to accept LSI. Buting ganon batuno nila ang mga LSIs halin sa iban nga lugar Action Rex Cebu and diri man sa Iloilo. Kaluluoy na gito sang nagatiliner, no? Pero mas kaluluoy ang mga ka-action ta nga yari sa mga facility nga until now wala pa ma-swab test kag wala pa klaro. Yes, Action Rex. Damo di ka tama sa mga syudad nga tinudluanay lang. Oo, isa pa na ang lain pagid Action Rex kay may maraman iban nga mga lugar man gani diri sa aton. If you are from Bacolod, kadto ka sa south, hindi ka man to basta-basta kasulod. Kay pakitaan ka man sa travel documents. Authority. Maginanglan, may travel authority ka. Gani And man. at the same time, kung makasulod ka man, problema mo. Pagwa naman, pabalik naman sa Ang Bacolod. pabalik mo naman kay hugid ka budlay gid, no? Ambot sa no pa balik sa normal niya. Ani man na ba kabay pa nga matapos na ni, no? Di siyempre para wala sa may magsakripisyo. Ang I think ang pa-south daw kabangkalan ng porte ang checkpoint dira. Action Rex, actually sa may sitio Naga sa welcome pa lamang sa siyudad sang Kabangkalan, may ara na to mga kapulisan. Ikaduha more or less mga 2 to 300 meters ikan sa pinaka-welcome nga kuan monument. Amo lang sa likuan? Sa may likuan pagkadto sa may Noseco Damping Oficina. Dara man na og ka ilista ang pangalan mo, pila ka kaadlaw o pila ka kauras dira iya dapat tumanon man pila ka oras or else pangitaon ka kag ipasulod ka sa quarantine facility. Sus. Oo, amo na sa may specification kung pila ka kaadlaw ano purpose ang imo travel pa ang kagigya Action Rex ag initial kag gamay nga detalye adto sa imo sining tinutuyo nga makadto ikaw sa syudad sang Kabangkalan. Ang lain pagigya kay pangitaan ka sa travel document nalakip na diri ang mga medical certificate kinanglan nakabutang pa to Action Rex kung diin ka mga barangay makadto din ka barangay makadto kag kung diin ka nga barangay halin sa Bacolod dapat ang imo barangay COVID free. Ti kung ang imo barangay base sa lista nila dito nga may history sa COVID positive ti questionable. Amo na ka-stricto sa buong dito naman Action Rex sa syudad sang Kabangkalan. So, gin-follow up to Action Rex, tub-tub karon wait and see man tayo. Kaya daw alang-alang ang communication ni Chief Inspector Norberto Misiano. Siya man gyapon now? Siya gyapon Action Rex, si Norberto Misiano sa gyapon. Tingaway na sa gasabat ya? Ani, way gitsag sabat gintawag. Basi lain na ng iyang cellphone number basi kung gintangab na to ka COVID-19 ng isa. Basi siguro nasudlan man siguro sang gagawin ya cellphone. O kung ginahilan nat lang sa. Nga nagkapalag yun yung initial nga information now? So far Action Rex ang initial information nakapalagyo lang ni siya kay way siligbiang nga pila kabilog isa duha. Duha ni sila Action Rex mo nga nakapalagyo gikan sa bilangguan isa lang isa pa lang ni so far ang sa akong listahan Action Rex pero kung bala duha ni silang nakapalagyo or isa pagid lamang Action Rex amo na nga confirmation ta kay ang ining suspect ini nga nakapalagyo ang kaso siniya violation mismo sa Republic Act 10591 meaning illegal nga armas iliya ang sining warrant of arrest abi sining suspect o kung sining PDL ang gikan sa branch 54 sa syudad sang Bacolod and subong magluwas diri nga kaso niya diri nga 10591 may kaso pan nga robbery Action Rex with the use of force amo ni ang Action Rex no ang kaso sa sining isa ka persona pero ginapalobasin mangin available na si Chief Inspector Norberto Misiano kay nagapakig-angot man kita sa ila sining Regional Director si Senior Superintendent Baby Noel Montalvo and kag subong sini busy sila siguro daw wala man opisina today ani man busy man siya Action Rex busy sila although wala opisina subong tingala man ta nga way alang-alang gid no ang ila sining communication so basi pala
lamang karon Aksyon makakuha kita sa pinaka-latest as to sa natabo diri nga jailbreak natabo dira sa area sang NODJ. Balita report sang patrol ang ka-aksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon no Radio Philippine Standard Time, las 12:21 nga tunoras. Kadtuan ta si Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. May pagpangklaro nga ang liwat nga paggamit sang HQP sa Bacolod ang hindi para sa ECQ. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Sa Bacolod City Government Center, we have Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale. Aksyon Rex, may ginapagawa nga clarificatory statement si Vice Mayor Elcid Familiaran ang utini sa liwat nga pag-usar sang home quarantine pasa diri sa may syudad sang Bacolod umpisa Setyembre 3 nga magrawig tugtob Setyembre 15 tuig 2020. Aksyon Rex, ginpahayag sang Vice Alcalde nga pag-usar sang HQP ang wala nagabuot silingon nga mabalik ang syudad sa enhanced community quarantine o kon ECQ. Aksyon Rex, kahapon nga daw naglawig sa 5 ka oras ang pagsinapos sa mga city officials ni Mayor Bing upod si Vice Elcid upod man ang business sector ang anay sa mga eksperto na religious sector. Aksyon Rex, kagiban pa nga mga natungdana nga ahensya kag offices sa sang gobyerno. Aksyon Rex, ila diri gintalakay ang mga dugang nga mga measures nga ipatuman samtang ang syudad ang nagapidalom karon as of broadcast under pagkita sa gihapon sa modified general community quarantine. Aksyon Rex, so ang HQP, ang mga doktor, amoy ni silang nagpangabay nga kon na mahimo maka-add sang dugang nga mga protocol kon measures nga ma-regulate ang hulag sang tawo, ang movement sang tawo. Aksyon Rex, kasunod man sang pagsaka sang COVID-19 cases. So ang tikang diri sa syudad, ang muna siya ang liwat nga pag-issue sang HQP para malimit ang hulag sang tawo. Aksyon Rex, pagluwas na lamang kung ikaw ang mayara sang trabaho, gobyerno man o kung sa private. Aksyon Rex, bangod hindi mo kinahanglan nga mag-bit-bit sang home quarantine pasa para makalabay sa checkpoint or makapadulong sa imo sini nga trabaho. Pero diri sa mga punto nga gin-raise ni Vice Mayor Elcid Familiaran nga ang mga nagatrabaho hindi kinahanglan sang HQP, kinahanglan lang mag-present sang company ID. Aksyon Rex, in kaso nga makalabay sa checkpoint ang ila sini nga mga ginasakyan nga mga salakyan. Kung ang kompanya naman Pero ang pulis ibutang nila sa karsada liwat para mag-check sina? Yes, Aksyon Rex, may plano man ang syudad ang border control kadang checkpoint. Aksyon Rex, liwat nga ipakamtang sa mga dalanon. Aksyon Rex, amune ang isa sa mga dugang nga measures magluwas sa HQP umpisa September 3 tugtob September 15. Aksyon Rex, ginklaro diri ni Vice Elcid Familiaran nga kung ang kompanya nimo like ning magagmay nga mga negosyante wala sang company ID ang ila sining nga mga example, Dale Distributor Incorporated. Example, Aksyon Rex, mo na doon mayroon ako dabisang water filling station. So pwede Aksyon Rex nung yung business permit gidamang sang negosyo Pasirox mo na. I-photocopy, ipa-xerox, kada mo na siya ang i-present. In kaso lang, makalabay ikaw sa checkpoint. Aksyon Rex, ang mayara ka sang valid reason nga magwa nga empleyado ka during that time, nalatrabaho ka. Aksyon Rex, sa nga mga tiniona. Pero ang manugpanindaya madalagin na HQP? Yes, Aksyon Rex. Kung wala ka trabaho, pero may HQP ka, aradi mo ngalan sa HQP, kaya ang bago diri subong before itang HQP, isa lang kangalan, katawo, isa lang makagwa. Pero ang revision diri, Aksyon Rex, 4 na kangalan ang ibutang di na sa HQP. ibutang ko di. Ang nakita ko do may name sa atubang portion ang sa likod.
Oh, ang sa tubangan, tiyan mo ang main holder action rex ng HQP. Ang sa tatlo, sa likod, amo ni siya ang mga alternate in kaso nga magmasakit dira ang ngalan sa tubangan. Pwede ang ikaduwa, ikatatlo, or ang una dira ang alternate HQP holders nga magwa. Hindi lang nagmasakit ang holders na kundi may ginsugo lang sabi sa ara ang ngalan sa likod. Pwede na? Pwede na action rex. Pero ang apat sila ang ngalan sa HQP, hindi na sila pwede dililungan nga mag-action rex. Hindi pwede dua, hindi pwede tatlo, hindi pwede apat, kundi isa lang sa gihapon ang i-allow nga makagwa mo siyang pinaka-purpose nung hindi tanan magwa sa public place, magbakal sa kinahanglanon, kundi ati kung nakapulang isa, pwede sa kapabulos action rex nung magpanindahan. Pero pwede mo pa Xerox? Amo siguro ang action rex kay original ang terma. Nahimo na actually sang primero na naging pa Xerox na sang iba na nagdamo-damo ng quarantine pass to? Kaya mo na siyang challenge action rex. Actually, ang liga ng mga barangay pa sila Lady Glass Gonzales nga original ang terma sa mga punong barangay. Kag uniform and action rex ang format sini kay halin ini sa syudad ang nag-imprenta sang uniform gid na saya pero ang pagpa-Xerox blaw. Kung matimingan ka ng checkpoint, i-check ang HQP mo, katanda ang pulis nga nagabantay, may possibility action rex nga pwede ka galing kaya ang mga checkpoints na sa mga HQP na tung primero to pagkakita nila HQP larga dayon pag-present mo pa lang larga dayon tiyo na damo dikos na action rex ang ginalikawan nila ka pulis nga maka-interact wala kay basi career man nila ka virus nagahalong man natin sila nga kapulisan. So muna ang challenge sila action rex nga maid-id nga ma-check ining mga HQP kutob sa mga nagalinabay action rex sa mga checkpoints nato nga iga-install o ipahamtang sa September 3 action rex. Sa nagapamangkot sa timbang, dapat ang ngalan sang timbang nyo aragid na sa likod sang HQP. Kaya may nagapamangkot, di paano bikuno ang timbang. Di kung may timbang kada, ibutang mo gid na sa likod. Plus, ibang parang ngalan, basta tatlo lang sa likod, isang sa front, ikaw ang tagiya sang HQP daw mo na abi action din. Wala ka action rex. Kag kung magwa ka, magbakal ka sa essential goods or needs or bulong, dala ka man sang valid ID action rex para ma-counter-check ina ka mga pulis nga ngayara sa checkpoint nga ang naguyat sang HQP kag ang imo sining valid ID isa lang katawo. Ma-check pagid na plus valid ID? Dala action rex ang valid ID para ma-counter-check nga parihas ang ngalan kag ang itsura dira kag ang nagauyat. Hindi ta na magka-problema sa traffic na kung hindi pa siya yung sa wala siya na ang problema. Usually, ang mga kapulisan natin mayara sa left na nagabantay, mayara sa right, or mayroon man sa unahan actually, mayroon man sa likod. So kung may nagapila sa unahan, ang sa likod. Sa likod naman kung sa likod tong ligwati, sa una naman action rex, ang linya or next nga i-check sa aton sini nga kapulisan. Ang purpose lang sinisang HQP nga magjutay ang tao, hindi maglinutok. Kada kung nag-obra kayo, wala ka dapat sa imo reaction rex. Kaya pwede kaya makagawa as long as may company ID ka lang dira. ID kaya mo. Kay business permit kung wala ka man dira sang ID or kung nagatabaho ka like security guard action rex, pwede ka kapangayo sang imo sining certification nga sa sining oras or during curfew period naga-duty ka bilang amo na imo sining i-present in kaso nga malabyan ka sang checkpoint action rex. May nagapamangkot diyo halin kay Madam Ramona linyahaw about sir kung may appointment ka sa DFA nga outside Bacolod ka. For example, bago ka, makadto ka DFA Bacolod, di ka na makuha sang imong HQP, kaya ang Bacolod, ang bago, ay man ga-issue HQP, paano ng mga out of town gali i-action dahil nga masunod nagpagwa sang video message si Bing, subong gidamang action rex, may forward to dala sa GC. Naging pamatihan ko ang portion, antes kita nag-report, naging pahag ni Bing, nga kung nara out tagwa sang syudad sa Bacolod, pwede ka sa gihapon makasulod kung essential ang imo sini nga transaction sa syudad o kung valid action rex. Action dahil? Dali lang kay matag ko na isa lang ka commercial, dali gid lang action dahil standby.
kadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandi. Okay, balik kita sa kay Aksyon Dale Salazar. Kadamos ang plamangkutanon parte HQP. Kung outside ka Bacolod dia, kag kung magsulod diri sa Bacolod, ay doon na anong mga requirements ni Aksyon Dale? Sa naman siya Action Rex, nagpagawa sang video message si Mayor Bing Ronaldia sa silang tinion. Kaya sinagin pahayag kung out of town ka, matulog ka sa may syudad, importante nga mayroon ka sang importante nga transaksyon kag valida ang imo sining nga rason nga pagsulod sa may syudad Action Rex. Like for example, a DFA appointment, makabig na siya nga valid Action Rex since government agency ang gina-transact. No? May mga documents sa Action Rex nga pwede i-present sa checkpoint kag makasulod sila sa syudad. Actually, kung may baklon ka lang abis sa mga mall dire? Ambot na Action Rex. For example, bakal kay mo gatas, kay importante man natin ligi. O na sang bata mo. Pwede Action Rex. Actually, ang Balita said, ginapaabot nga before ang implementation sang HQP sa September 3, makapagwa si Mayor Bing sang Executive Order Action Rex. Kaya dira na siya makitaan ang mga exemptions, ang mga guidelines. Actually, ang ginapalayag sa mga city officials naton, may include na ni siya sa guidelines sang basta ang importante kung why ka man nagapuli diri sa Bacolod, gapuli ka outside, gaobra ka diri sa Bacolod, or labayan mong Bacolod, importante may yara lang kamo dira certification siguro, halin sa ginaobrahan ninyo. Correct Action Rex. Para i-present yung sa nagapangita wala sila dapat sang kabalakan kung out of town sila masulod diri sa may syudad. As long as may mga proper documents sila i-present, wala na sang problema Action Rex. Ang tingog... Hasta malang na pitsa 15, di ba? Hasta September 15, pero pwede siya ma-extend Action Rex. Pero depende pa sa September 15. Depende kung magdabo ang cases na 20 base hasta lang September 15. Pero kung magdugang-dugang, hindi possibly malawig-lawig na Action Rex ang ining pag-usal sa HQP. Ito yung importante dira, kung may HQP ka, ipalaminate mo na Action Rex para at least wala maglaba ka dabi kasi malipatan mo sa bulsa mo kung magpata mangayo ka naman. Mas mayo nga hindi mabasa kagalungan yung gidna. Papel na Action Rex kag original ang perma sa mga city officials, especially ang kapitan. Ano ang tingin ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran? Ito siguro basi mabalik na sa isityo, which is not the case, no? Business as usual tayo. No, ang HQP, para na siya sa mga tao na hindi way cobra. Na gusto ang way lang yan, na pensioner kambi, na gusto ka magpakal essential needs mo. Ito ka HQP. Tanan negosyo open. And that, ang tanan working person, wala na kinanlan HQP. Ang ID nila will do. Company's ID. Kung ang employer mo wala ka ID, pasirox mo ang business permit. Okay, I see. Ang nag-duty kung gabi, sa court yung period, pa-issue ka certificate of work schedule. Para pakita mo dahara kada sa court yung oras. Action Rex, ano ba yan si Vice Ang curfew galing ano ni oras na Ang curfew Action Rex, may rasang proposal nga ibalik sa 10 p.m. to 4 a.m. Pero wala pa sang final EO. Kaya ang Balita Sid, hindi pa na final kung wala sang executive order nga igapagwa. Kung madumduman, subong adlaw August 31, mag-end ang early curfew Action Rex nga 8 p.m. to 4 a.m. O galing may discretion si Mayor Bing, pwede niya ma-extend or i-change ang bago nga oras ang curfew. So na ang magdadepende is may sang new EO nga igapagwa si Mayor Bing. Pero kahapon sa meeting nila sa Vice Osida, may proposal Action Rex nga kung mahimo balik sa 10 p.m. to 4 a.m. kag i-lift man or kakason ang ginapatuman nga liquor ban Action Rex. Pero ang balang ni Vice Osida, hindi pa ni final kung wala sang new executive order ni Mayor Bing. Wala tontang kaundan sang executive order ni Mayor Bing. Parte sa public transportation, normal na. Importante nga kung gabiyahe sa Bacolod, may ID lang siya. Correct Action Rex. Kagati ini mga pasayeros, public transportation, kita-check sa gihapon ng face shield kag face mask. Face shield kag face mask.
Kaya ang mga authorities natin like HPG, ang bitaw, aara sa dalanon para mag-inspect at strictly implement ang mga health protocol. Mga update kag balita gikan sa Bacolod City Government sa Dayang Aksyon yo. Aksyon dahil sa Lazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Sa mga nag-obrada, public school teacher, may ID man kamo sina, di ba? I-present ninyong ID. Amo man lang na kung nag-obra kamo, i-present ninyong ID ninyo, ID ka company ninyo, certification sang company ninyo, ID sang ginatrabahoan ninyo, amo man lang ng importante. May mga tila pa ka mga palamagutanon dre, pero hulat-hulaton tan na lang pizza 20 pizza 31 pa man lang ta, pizza 3 ang target nga i-implement ni sa September 1 to kag sa 3 mismo dalon ta lang mga updates diri sa aton sa nga pangalagan. Kadtuan tanay si Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Nunes Coast sa Cadiz City gintalana man nga bilang quarantine facility sa mga COVID-19 suspects. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Mar. Aksyon Rex, nagating ko sa gihapon ang gobyerno provincial sa Negros Occidental nga maakomodar ang tarantaran nga mga iga-quarantine labi na kahit kamayara sa mass testing in patagayon sa apat ka mga pilot local government units. Sa dali sa ginadlan ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, amo ang Nunes Coast, ang Northern Negros State College of Science and Technology sa satellite campus niya sa Surad sang Cadiz, kamating main campus rin sa mga Surad sang Sagay. Ang ining Nunes Coast, hambal ni Attorney Diaz, dugangan na isang italana na ang 40 bed spaces. 40 bed spaces para nga dira i-quarantine ang mga suspect cases pa lang nga mga tao, ining mga moderate to severe cases. Samtang gina-quarantine sila, kag pananggit nga maggagawa ang resulta nga mag-positive sila, sa ilo sila sa bahin sang EB Magalona Healing Center kung pwede man dara sa bahin sang sila kay may gintalan na man dara Aksyon Rex nga isolation room. Patuluban ang Cadiz nga quarantine facility gintalana na para sa mga COVID positive man dara sa bahin sang St. Andrews Park Place. Magluwas rin, gina-work out man subong sa provincial government ang quarantine facility or molecular laboratory ay pahamtang naman sa banwasang Valladolid. Suro kay Diaz nga sa bahin sa Nunes Coast ni aprobado rin ni Governor Bong Lacson ang program of works kolo kompleto na ginampisahan naman ang ginatawag nga procurement process. Attorney Refrando Diaz. Ang Nunes Coast naman nga building, which is just right beside it, si Gobong nag-request nga obrahon tanana siya sa ward or rooms para sa aton nga mga suspect cases. So kung hindi ka pa COVID positive, dito ka na sa Nunes Coast, ibutang, we will be putting partitions para hindi sila mag-cohorting, hindi sila magsamo-samo. So the program of works has already been completed and we will already commence the procurement process para nga masugudan, convert kabadugangan ta another 40 bed spaces para sa suspect pa lang for COVID. You know, we're just talking about moderate to severe cases. Kung mag-positive sila, we usually bring them sa EB Magalona and sa Silay where we have isolation rooms also. We also have doctors there and nurses who will take care of those na may COVID positive pero ang ila nga symptoms mild and moderate. So kung kaya man lang sang aton nga mga
mga quarantine sites or health centers, healing centers, dira lang sila anay madiretso. So only if in the case nga makinahanglan sila sang oxygen or kinahanglan sila sang intubation or other services sa hospital, that's the only time makinahanglan ta sila isaylo sa Cadiz Hospital. Ang simultaneous nga mass testing ti kadua subong adlaw sa area sang Bago City, mayara sila sang dabo-dabo nga mga venues. St. John the Baptist sa Catholic Church Court, may venue man sila sa MYTMCCC, sa Maaw Covered Court, Talok Covered Court, Caridad Barangay Site, kaga sa Don Jorge Aranata Covered Court. Ang Bago City target nila ang 800 identified symptomatic patient kalakip ng ilang sining close contacts. Nagabulig kayo sa lunga ang mga team halin sa Provincial Health Office kag City Health Office ang Bago City. Ang Bago City sa gihapon nag-implementar sa ginatawag nga restricted movement. Ang public market temporaryo anay nga nag-close. Bantayan Park, ginsaratan man para sa mga local tourist kag leisure travelers. Ay ara sa checkpoint dara sa area sa Bago La Carlota boundary. Panwa sa Murcia, sige-sige man ang mas swabbing. Ang schedule Aksyon Rex subong adlaw August 31 bilog nga hapon, no? Dugay-dugay sa Murcia Covered Court, sa Barangay Alegria Covered Court, sa Barangay Pandanon Silos Covered Court, Lobisayna Covered Court, kag sa Blumentritt Covered Court. Sa Talisay City, target naman 840 as identified symptomatic patients. Ang venue sa Dos Hermanas, target 208 ang kadabuon, Zone 3, 200. Dito tapos naman yung Talisay, kag Silay? Oo, tapos kahapon lang sunrex. Pila ning kabilugan sang Talisay nga na swab nila itong kahapon? Of yesterday, 840. Damo-damo man. Ang Silaya? Ang Silay Aksyon Rex, 315 specimen. Ano tipo nila as of kahapon? Gamay lang. 315 specimen sa Silay Public Plaza, sa Yolanda, Antila, and Campus Village Covered Court, Kinpatigayon, nila sa ring mass testing. Ang bano sa Mursa karon sa hapon may schedule pa, Ayun mention naton. Gusto pa na last stress na mo? Sa lima kamagan pang mention naton ng mga venues Aksyon Rex. Ang final nga listahan ni pagwa na karon sa mga Provincial Health Office. Ang Aksyon nagikan sa Kapitolyo Aksyon na Marol Hervaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa iluhan tanay si Aksyon Art ay hupon sa Special Assignments Operasyon sang LTO, Land Transportation Office District diri sa syudad sa Bacolod na talana nga magabalik na sa Setyembre 2. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art ay hupon. Aksyon Art. Ginapaabot ni LTO District Office Head nga si Mr. Roman Tampos nga Setyembre 2 magabalik na sa normal ang operasyon sa LTO District Office diri syudad sa Bacolod matapos nga inisyal kahapon i-orisining aga lang nagistorya sa kay Dr. Enel Tumimbang ang PHO no, diri sa Negros Occidental kay nag-inform sa iya nga negative ang tanan nga mga result sa mga empleyado sa LTO nga ginapaidalom sa swab test. Tulad rin kay Mr. Roman Campos, hulaton nila buwas nga daw kay supposedly ang plano ni Aksyon Rex buwas inimo Setyembre 1 mag-umpisa nila pagbukas ang opisina o galing kay hulaton nila nga mayara naging mamaton nila ang opisyal na ginakapi gikan niya sa PHO no nga nagapayag nga tingin sila tanan nagamaton na sang negative result sang swab testing nila kag mapadala man ang kopya dito sa opisina nila sa Regional Office 6 bangod sinusunod iya kay Mr. Ruben Tampos ang pagbukas nila sa parabutan ni Setyembre 2 ang matabo diri ang mga protocol nila nga ginapatuman dapat sundon kag amo ina ang ipatuman gyapon sa tanan nga mga kliyente nga magapadulong dira sa ila sini nga talatapan
As to sa update sa itong isa ka empleyado Blas Cadiz nagaling nga nag-transfer diri tisiling niya tiya under medication pa man although nga ang kondisyon niya maayo man Aksyon subong ti ang matabo diri until such time wala pa siya magka-recover magapabilin sa gihapon nga ipaidalom sa quarantine. Yaring parayag ang confirmation ni LTO District Office Head sa Bacolod, Mr. Ruben Campos. Bago lang ko follow up sa Provincial Health Office parte sa result mo sa swab testing kag pasalamat ta negative ang mga empleyado sa LTO Bacolod sa district office na inform ko naman si Director Tabaldo, si RD Director Tabaldo nga okay diya ang sa Bacolod City District Office nga mga personnel tanan negative. Nag-istorya kami kay Dr. Tumimbang ang Provincial Health Office. Okay naman, may advice naman siya nga pwede na kami ka-open buwas. Nag-inform ko kay Director nga kung pwede, pag-contagid ang official result by tomorrow na from the Provincial Health Office para at least officially diyan ang result makapta na mo. At the same time, may copy man ng regional office para sa reception of office namin. Officially siguro September 2. Sa itong nagpositive yan, Mr. Ruben Campos, ang tagpamuno diri sa LTO Bacolod, ginasulit niya lang pagpaibalo ng tanan ng mga tagiya sa salakyan na gusto magpa-renew sa ila registration. Hindi magkabalaka ang nagtapos sa plaka na 678 bago dub pa Setyembre 30 ang pagbatang nila sa inyong registration nga wala sang pinalidad. Ang Aksyon nyo, Aksyon tayo. Hupulo na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:48 na. 12:48 na. Kadasig lang sang oras na to, ginaalas lang. Sige sa mga ka-aksyon tadira, may tisian ay ho, kulang balang imo sining vitamin C. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita. Ayos man, amyaw tanay sa mga kaaksyon ta. May lang pagpamati kay Remark Lamayo. Mayong udto lang watching habang nag-drive pa Batangas Pier. Okay, mas mayo gid Remark, no? Halong lang to sa pagbiyahe. Kay Ding Rolyo, nga good PM Aksyon Rex, paano kung may lubong kang atinan upod sa mga paryente mo? Paano ni? Gani man. Sige lang, i-check ta lang na. Hulat-hulatontang iyo ni Mayor Bing Lunadia. No? Jose Hierson Lapinig Hunyo, may lang pagpamati kay Marlene Oy. Marlene Loy, no? Marlene Loy, watching from Binalbagan. Thank you, good Marlene. Kay Norberto Moroy Trasuna, watching from La Carlota, La Castellana. Please greet lang. Greet trust watching. Anong trust watching man? Sige, thank you, good Norberto Moroy Trasuna. And sa kay AJ Mondihar, watching here in Sigasco, si Alma Ladag. No? May lang pag-monitor Alma. Kay RF Gutierrez, Aksyon Rex, pakler lang tani about its QP ang company ID sa akong wife Cebu. Ang address kay Cebu Base Ila Company. Although work from home siya, subong diri sa Bacolod. I-present lang ID, sir. Rafi Libran, may lang pag-monitor. Rinaldo Poderoso, kay Rene Eliasa, kung gaobra kaya sa public school. May ID man na, sir. Kagawad Imbong Jocampo, may lang pag-monitor. Monina Gahe, and Albert Robles, may lang pag-monitor sa pamilya Sihas, dala sa San Fernando, Talisay, no? Sa kay Tuming Karina, Nunoy Putot, Rolando. Salamat, gid. Ayos, thank you, gid. Dalin sa kay Albert Robles. Kay Lia Marie Quintos. May lang pag-monitor. Ga-work ko Talisay, ga-pauli ko bago ano ang dapat timuon. May company ID man, guro madam. Basta obra ka, may company ID ka na mo. May ID ka gid na sa kompanya. Ramona Villanueva, may lang pagpamati. Kay Maria Luisa Artisano Iligan, good nun as lang ko kung may biyahe man ang mga jeep sa buwas nga adlaw. May ara halin pa gani subong halin pa gani nagligad nga adlaw. May ano buwasaw. Way man siguro Elna Nipales yung may lang pag-monitor kung imo tricycle abi, may permit pwede lang ka-biyahe Japon. Ate pwede lang Importante da nga may papilis lang tricycle, no? Carmelo Xavier, kung magdulong kabi sa nagaobra kaagahon. Wait anima check, no? Kaya ito, isa lang ng may ID mo. Diba? Isa lang ng may ID. Ang HQP nga ginisyo sa inyo. Diba? Kung gaobra, meaning may ID. May company ID. Plus HQP. Jerry Acero Jr., malang pag-monitor. Aksyon Rex Panyagata. Aksyon Rex traffic gani sang ICQ. Subong pa nga MGCQ. Gani man. Ramona Villanueva, may lang pagpamati kay Alunan Suset.
And Mr. Milili Oligo, kay Edwin Pinida, sir, may lang nga pagpamati. Kay Meros Langkoy, may lang nga pag-monitor dra sa Hervias. No? Tamiyaw ko lang si Toto Clay, si Mike kag si Lance. May lang nga pag-monitor Meros Langkoy. JR Mainit Rihon, may lang nga pagpamati. Remigio Bermilio, Aksyon Rex kita gidlang ang magka-counter sang COVID-19. Dapat sundon tang mga health protocol kag maghalong kay kon hindi ka maghalong mahimo gid kita abo sa kulon. Kag isulod ka pa sa banga. Review from Big Big Pottery, no? Kay Richel Bonilla may lang nga pagpamati. Kay Jane Roa Acosta may lang nga pag-monitor, no? Grabe ko nung sukot, mahal gid daw kadako gid pamasahe nila. Wala bus nga biyahe. Anong bus nga biyahe? Sa din ni Jane, liog lang ta payalim to na. Kompleto nga detalye. Liberty Benitez Obaldo sa Bakyas Mansilingan, may lang nga pagpamati. Erla Vega, may lang nga pag-monitor Erla. Sa kay Rose Guevara, thank you so much Rose Guevara. Kay Smart Tadio Salcido, may lang nga pag-monitor dira sa Tansa, Cavite. Kay Madam Lilibeth Ninya, may lang nga pag-monitor. Almera Lim Malasarte, so good naman ang kutso-kutso sang tigulang. Ano ni? Sa diining kutso-kutso man. Rose Guevara, happy lunch. Action Rex, monitor lang kami diri sa Muntinlupa, Alabang. Thank you so much Rose. Sa kay Rosalie Villorente, sir, as lang ko biyahe na sa hapon series. Ngang series bus, why nagbiyahe subong? Amo ni ipacheck tadi, ebe. Ipacheck ko lang ni ha. Pamila Cordova, may lang pag-monitor. Anong update sang vitamin C, Action Rex? Pamila Cordova. Jolly Militado Patrimonio, may lang pag-monitor, no? And Trexie Bosillo, kay Ros Almansor, and Nelda Siguanse, kay Nora Villalon from Las Piñas. Thank you so much, good madam. No? Sige, karon naman ang iban, mahinang kalaban ho. Dugay-dugay lang ha. Standby, mga ka-aksyon. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa uno. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Calciumate. Helps build strong bones and helps support flexible joints. Oras gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy. Now in the Philippines. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Joy Dishwashing Liquid. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Vicks Vapor. Ginhawa sa 6 na sentumas ng ubo at sipon. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, launa 3 nga oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining lalaki nga ginlutango nalabaan nagpanulong kuno sa banwa sang kawayan di patay gining biktima ho. Kag maki-update ta sa sining duwa ka mga nakilala na nga mga bangkay sa syudad sang Bago. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden gikan sa Nokpo. Aksyon, Bri? Aksyon Rex, patay ginining isa ka lalaki no nga siya man gani ang ginaligar nga nagpanulong kag nalabaan ini siya sa Tagbalay mismo. Aksyon Rex, ang biktima dire kilala sa kay Roger Hermoso, 35 anyos, kag ang ginatudlo dire nga suspetsado amo naman si Norberto Yares, 46 anyos. Ini sila nga duha pokpogyo tanan sa sitio Lagtawon, Purok Malipayon, Barangay Lumbia, Banwasang Kawayan. Tulog diri kay Police Major Luel Garinganao, hepe sang Kawayan PNP. Tining biktima pupod sa iya sinibayaw nga si John Hermoso, nagpadulong sa puloy-an sining suspetsado kag may bit-bit nga bato. Pagabot dito Aksyon Rex, nagpanghangkat ini inaway kag may nagluntad nga linalitay kag dito na nagumpisa nga naglabo sa punto iya nga ginlabo ini siya sang nasambit nga suspetsado, resulta sa iya sini nga kamatayon. Matapos ang insidente, nagasungka ini nga suspek sa otoridad Aksyon Rex. Ang motibo diri way gid siyang madalom kundi inang hinubog lamang suropa kay Garinganao. Yari si Garinganao angot sini. Actually, hindi natabo sa lakay sang aga dito sa barangay, dito nga barangay. Pagkatabo, actually wala di maripot sa mo, pero ang sakagawa na nawag di sa mo. Then, turnover ni nga itong suspect. According sila, may suspect natin, ano yun siya, bayaw at isang biktima. Nagtulog sa balay, isang biktima, na nagawat ang bato.
din challenge siya ng ang aton isa ka sinisinibad ko Suarez, yung labo yata nga biktima for how many times sa parts ng iyang alawas, no? Sa parts ng lawas niya. Nung ito na siyang kamatayan niya. So, wala, isang alas 11 isang aga na mismo, pagkaaga, nung brother sa ating biktima, nag-report station, alig niya yung labo ang iyang utod. Pero yung atong suspect, nag-ilan pa rin yung surrender kali sa atong mga patient. Sir, anong pinakamotibo kuno ni sir? Ang motibo sige so parang hipid o gano'n, binubog mo lang ang atong suspect. Kaya wala man kasing dalong pero siguro nalisay, naway kamay kaya puntong kaya yung katanay naway lang. Puntong nag-ayat ang binangan na isa pa magbayak. Ang portion sa interview naton kay garing ganaw angot kini nasambitya nga insidente. Samtang nakilala na tong duha ka mga persona nga nagkalakitan o nakalasapuan nga lunsay patay sa dira sa area sang Purok Wagon, Barangay Atipuluan, Sudad sang Bago. Tinalikdan nga Huwebes sang gabi ato Agosto 27 mga alas 11. Pero diri kay Police Major John Joel Batos-Batusan ang hepe sa Mago PNP, ang asawa mismo ni Cristori Hinolos, 30 anyos, amo ang nagilala sa iya, no, nga inisya tumuloyo sang barangay 35. Dagang isa diri, amo naman si Ruben Cardinias, 28 anyos, tumuloyo naman ini sang barangay Valimonte, tanan diri sa siyudad sang Bacolod, Aksyon Rex. Ining una nga si Juan, nga si Inolos, wala pa gid na istorya ni Batos-Batusan ang asawa o kung may may ara sa sang mga nagathering information pero ginahulat pa nga maplastar nila taran-taran Action Rex ang investigation. Way manabalaan kung ano gid ang pinakatrabaho man sini. Ining isa diri nga si Cardinias, tingya amay ginkuha ining bangkay niya dito lang sa funeral parlor sang Lagunday. Way na nakapadulong pa dito sa talakapan sang kapulisan sang Bago. That's why nga tiway man nakakuha sang tulid nga information si Batos-Batusan ang angot ni Action Rex. So way pagid ang mga motibo sini ginahulat pa ginaton kay suro kay Batos-Batusan padayon pa man ang ila sini nga pag-imbestigar sa nasambit iya nga kaso kung ano gid ang pinaka-rason nga pinangmatay ini sila kag pinangwigit ini sila Action Rex. Hinulos. Kasi sir, according sa may asawa, ano sitwasyon? Kung may asawa, sir. Nagating ito, sir. According sa report, sir, pag may 35. Bakulod. Yes, sir. Ano sino pala siya, sir? Ang asawa mismo, sir, nagkatuloy sa police station. Ano ko na, sir, ako, sir, nga ako natabo sa Yamano. Ang nakusulitin na ako sa puntaran, sir, para sa kanya, para mo na yung boy. So far, sa mga sir, progress report naman ang ginapoy lang sa province. Ang isa yun, sir, why pa? Ang isa, sir, may nag-clean na, pero wala din sa police station. Yung tatay, yung sa ato na katabi-labi. Accordingly, ang pangalan, si Cardinias. Ilang edad, sir, daw? 28. May asawa man, sir? Single. Action, Brian? Yes, Action Rex, amo na. Ang palayag ni Batos-Batusan angot sini. Balita gikan sa Nokpo, Action Brian, more than nag-report sa Balita na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita gikan sa Nokpo, kadtuan tanang BCPO si Aksyon Eric Magbanwa, maki-update kita sining isaman ka drug personality nga ginlutang man kagabi dira sa Procsigay Barangay 2 ginalantaw sang kapulisan sang Police Station 2 nga ang pagpatay daw may kahawig sang nakaligad man dira man sa area sang Barangay 2.
Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Yes, Aksyon Rex, Peregrino Cantong. It's our last day today. And tomorrow is our day, Aksyon Rex. It's our day man. Hindi kaya. May araw? Hindi kaya. Ayo di purma. May ginapa bati-batian ka. Nang tilo sa istorya kalsulan mo to hindi ka interesado eh. Hindi gid interesado. Sano naman? Gamay lang be. Gamay lang ati gamay lang yata ta simo. Ayo di purma. Gamay man lagi pa kayo pati gamay lang yata ta simo. Hindi ang modo. Do palipayon mo ko subong kag boss basi pangasubuan mo ni bla parang kinalon sa gay bala nga pag monitor da. Ara na ko ana kay parekin. Kuana, ara na ko no. Mga tao na nagpag-greet si mo da, amo na sa. Amo na ne. Amo na ginapabot mo, no? Ati good. Daw maubo man ako Ang orasan tagali do hindi magtugot to. Karon boss na lang ta. Boss lang ta. Boss na lang ikaw lang isanon boss kay ko. Kani di mo gali boss no kanami sa radar mo. Ari na kuno ni paring alon sa gayo parang kino ari na. Ara na. Butan no ginambal yang ari na. Ara na ang kuan Ang tinagay. Ayo di purma. Sige arawan tayo. Ayos. Sabong natutukal sa station number 2, ining kaso bala nga pinakauli nga pagpatay paglutang kagabi sa kay Norman Sola dira sa may area sang Purok Sigay sa barangay 2, no? Nga sa diin daw ang paglutang sa kay Sola kagabi Aksyon Rex. Do may kulok kahawig gamay sa natabo mga paglutang sa tong Agosto 21, Biyernes ang gabi sa kay Eduardo Garcia. O galing kay ang kinalain diri Aksyon Rex sa kay Stupa kaya tong kaso yan ni Garcia nga paglutang sa August 21 sa gabi dira man mismo sa Purok Sigay barangay 2. Atong mga suspect kaya nagkasakay tuya sa motorsiklo, lunsa nagkasakay sa motorsiklo atong duha. Isa man lang to ng tiro kag ang isa pag isa kinalain dito Aksyon Rex wala to sang basiyo nga na-recover sa crime scene kag ginapatihan sa to revolver ang gingamit sa pagluta pagpatay man kay Eduardo Garcia. Ining kaso yan ni Norman Sola, isa lang diri Aksyon Rex ang suspect kag nagalakat isahanon after sa insidente kag ang gingamit diri nga paglutang sa biktima based sa ebidensya nga na-recover sa investigador sa station number 2. So sa kay Police Captain Leo Estupa, 9mm pistol Aksyon Rex, no? Tatlo ini ang igo ni Norman Sola nga ginadala pa ni dali sabay Corazon Occidental Monterriba no Memorial Regional Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Ay sa karon sa mga ginatutukan nila diri Aksyon Rex, amo ni ang kaso nga personal or all grudges kay may mga report nga base kung may kontra iniya si Norman Sola pero ang kaso nga drugs daw wala man nila diri gina set aside Aksyon Rex kasi diri nga tiining si Norman Sola ginakabig man drugs already sadto sa ginpatigayon ang ining operation tukhang diri sa may syudad sang Bacolod. Bali kagabi ni sir amo ni nababo ni around 7 o'clock may shooting incident kag mismo sa aton nga pagpamangko sa aton investigasyon ang aton nga biktima gintiro na dara dampi sa may mga iskinita dara sa may Purok Sigay kag kasubong sir patiga padayon ang aton nga investigation kag nakakontak na kita-kita sa pamilya na istorya naton kag pamakot aton ang background sa iyang tatay kung may mga nakainggwento ni tatay previously sir kag kasubong ang ato na investigator case nagpadulong na sa PNP Crime Lab para i-submit ang mga nakolektan niya na mga ebidensya amo to ang tatlo ka empty shell ang 9mm actionary. Also sa palayag na Police Captain Estopa, may tatlo pasla karon ka persona nga ginapangita Aksyon Rex atong upolbla ni Sola antes sa gintiro sang matabo ang insidente kagabi dira mismo sa Katsangi sa may Purok Sigay barangay 2 sinisud sa Bacolod. Hopefully basi maghatag ba ni sang dugang information sa investigasyon nga ginahimo sa aton nga mga kapulisan.
Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Bowler, report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa BCPO. Yari ng pinakabag-o kag Kantuan tanang balita ni Aksyon Stephen Fresquito, angot sa sining lalaki patay ho matapos nga nalutangan sang tagbalay, no? Nanong rason sini? Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Stephen Fresquito, Pen. Sa isa ka shooting incident ang natabo kagabi mga alas 11 inis ang gabi dira mismo sa may sitio Talot, Barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental. Nga sa diin na isa ka persona nga ginaligar nga ini sila ang mang hold up no sa isa ka panimalay sang ining isa ka tagiya sa panimalay nga amo naka lutang o tiro patay sa sining biktima karon nga ginkilala nga ining suspetsado nga nagsulod sa sining panimalay sa sining tag-iyaman sang balay nga amo si Rojo Felipe Jr. Fernandez nga taga Barangay Dulis ini siya Calatrava, Negros Occidental nga ara ini sa insakto nga Panginoon kag sa karon upod na to no sa aton kapulisan pinagiman sila ni ang atong police investigator nga si Police Staff Sergeant Dick Caballero nga ako nag-imbestigar sa sining kaso gani nga dito kagina mga alas 5 sa kagahon nagboluntaryo nga nag-surrender ining ang tag-iya sang among panimalay nga sa diin dito mismo sa aton kapulisan nga ginkilala man si Rodolfo nga isa ini ka 62 anyos nga amo ang nakapusil o nakalutang patay sa sining biktima karon nga sa diin ang amo na tag-iya sino pa sa iyang aligasyon na ikatatlo lang kabeses ini sila nga ginbalik-balikan sa siniman nga persona nga sa diin kagabi wala na sila sang nahimo kundi ang pagbato na gid lamang upod man sang iya nga mga kauturan nga amo ang iya upod sa iya panimalay sang sila nga takna sa kagabi kag gamit niya ang iya isa ka improvised nga shotgun nga 12 gauge ini ang bala nga ining tag-iya sa panimalay nga si Rodolfo Alvarez Umad nga 62 anyos ini kag isa ini ka manghuma kag akaw sa karon ari siya sa kusudiya sa aton San Carlos sa PNP para sa mga dugang nga mga investigasyon kag ang iya man nga utod nga si Ruben Alvarez nga amo ini ang mismo man magkaupod sila sa panimalay sa pagdepensa no sa napasila nga ila lamang igo nga gindepensahan na Aksyon Rex ang ining insidente so gani nga sa ila pagbato nga napatay gid nila ini suspetsado nga biktima ni sa karon nga ara nga gindala na sa isa ka funeral parlor diri sa siyudad sa Carlos kag dugang Aksyon Rex nga may isa ka babae na nakabuwas sila nga gabi nga sa paglagsanay upod man sa mga tanod kag ini mga miyembro sa kadre sa nasambit natin nga lugar may natigayon sila nga na-aresto nga isa ka babae nga gipangalanan niya si Eden Suico Libre
iniara sa usta nga pangidaron kag sulupa so sining babae nga residente ni siya sang Toboso. So karon nga ginaimbestigahan kag ginhold ini sa atong kapulisan ang ining babae nga sulupa sa mga ining panimalay ining mga persona nga tagiya sa sining balay nga isa ini sa upod sang atong patay si Rodolfo. So under investigation pa sa karon ang ining babae nga ginapangayuhan ini siya kay tungod wala ini siya sa mga identification nga dala. So ginapapangitahan sa atong kapulisan kay ginaimbestigar kung may partisipasyon ining babae. Kaya sila pa sa mga nakita at reaction na sa mga nakawitness nga may isa ka van ini sila nga ginsakyan kag may mga upod ini nga kapin sa 5 nga nakapalagyo pagkatapos sa sining insidente. So may nitabo na sa kasuti ng sila dari sa San Carlos nag-report una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Percival Villamor, Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Daw lang langig ko si Gorong balita ni Aksyon Tamon Forte kag Aksyon Percival Villamor pagkaronan tayo na sa iban nga public affairs program. Alay hunong ko niya anay ho, si Aksyon Roger Gotib sa Cadiz, ini may kang tanan sa witness sa kaso nga pagpatay sa 14 anyos nga dalagita sa barangay Mabini sa syudad sang Cadiz, ginlutang. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Aksyon Rex na tiruhan ang isa sa witness sa kaso nga pagpatay sa isa ka 14 anyos nga dalagita sa bahin sang barangay Mabini, siyudad sang Cadiz. Padumduman nga ini nga pagitabo sa itong Agosto 1 pa sa din 3 ka mga witness. Ang witnesses ang nagtuaw o ko surface sa kapulisan na maghatag sila sining statement. Ang report natabo man ang pagpanglutang pasado alas 9 na sa gabi sa tinarikdan nga Sabado sa nila tabo ini sa may Apollo Village o kon housing dira sa barangay Mabini. Ang biktima gikilala diri kay George Calida Culyamar, 46 anyos ang edad, kag residente sa kamuwang nga lugar. Sunod sa report nga siya gilutang sining suspect nga gikilala kay Hernani Banat Sr. 68 anyos ang edad, kag residente man sa ninibitan nga lugar. Sunod sa balita na ini si Hernani Banate, lulo ini ni Hermel Banate nga amo ang suspect nga gi-file sang kaso sa tong natabo nga pag kasapos ang bangkay sa dalagita sa Hacienda San Jose sa barangay Mabini. Ginausisa sa kapulisan kay ginalagtaw dati dirigid naghalin ang motibo sa pagpanglutang. Gindala si George Calida sa bahin sang ospital sa Manapla. Pero sunod sa report, ang iya sining igo sa iya sining hawak tugas ang bala sa 12 gauge shotgun, improvised nga shotgun ang gingamit sa pagpanglutang, hindi gid man malubha. Gani nga pagkahapon sa masunod nga adlaw, ini siya ang na-discharge ang nagpa-record man sa kapulisan na sunod sa iya, wala man siya kabalo kung ano rason kung nga ini siya ginlutang ni Hernani Banate. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila count
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi
ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, pasensya ginang way ta malabutana. Ilabi na sa mga greetings ta, pabuwasan ta ini mga kaaksyon. Salamat gid sa inyo sining pakigupod, ginagdata kamo sa masunod nga programa ang This Is My Life, upod na kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.